This trip is brought to you by Mercy Pasalubong. Tanan Manamit. Habang bata pa, sa damuhan maghabulan. Matahom nga view sa gigad sang dalan, may mga kabukiran kag Sea of Clouds. Lakata. Road trip ta sa highway sang Isabela nga nagakonect sa Negros Oriental. Kung halin Bacolod City, mga 1 ka oras nga biyahe pa Isabela, Negros Occidental. Halin sa Isabela, pwede ka makatabuk sa Gihulngan City sa Negros Oriental na. Kalabanan sa mga dalan, sementado na gid, pero may mga gamay lang nga portion nga rough road pero masarangan sang auto. Mga 30 minutes from Isabela, malapyan mo na ining matahong nga highway nga nagakonect sa Oriental kag Occidental Negros. First time ko makakita nga nagagamit na sang rollers sa mga baral sa higad sang dalan. Pagwa sa barangay Sikatuna, sa Isabela, dugay-dugay, sugataon ka na sa matahong nga view sa kabukiran. Daw pareho sa makita mo sa Gatuslao Highway sa Candoni o kung sa Don Salvador Benedicto. Iniman mismo ang highway nga magadala sa imo sa Kansalakan River o kung mas kilala nga Enchanted River sang gihulngan sa higad lang sang highway. Natabuan na nga nagaulan sa bukid gani amo siniyang hitsura sang tubig pero normally amo siniyang iyang hitsura. Ang dalan nga magadala sa imo sa Hinakpan Mystical Hills o kung ang Chocolate Hills ang gihulngan. Duha ka mga popular nga tourist destination sa Gihulngan City. Pero dalan pa lang, malingaw ka na. Pwede ka makastop over sa mga buyod sa higad lang sang dalan para magkuha sa pictures o kon video kag ma-amaze ka sa imo nga makita. Ari, imagine na bala, pasado las 12 sang udto, amo sini katahom sang dalan sa kadamol sang fog, daw sea of clouds ang imo na abtan. Wow, manol lang sa fog. Nakaalan niya, no? Wow! Welcome! Swerte lang nga nabta namon nga naga-fog sa dalan kag palibot mo kabukiran. Amo sa katahom sang view.
takas ang bayaran ng entrance fee, pero matahom ang imo nga view. Pero bad trip gini ba lang mga iba nga mga turistano? Sila ay nagaguba sa lugar. Ka-disappointing na kasi may mga nagabiyahe bala mag-stop over di sa sa mga amuning mga lugar nga open sa public. Tanaw ba lang, basura ginabilin. Amo na irresponsible ginaklase ng mga turista. Wala gabilin-bilin basura dapat karon bitbit mga basura dal ano pa uli. Aria, familiar ni sa inyo? Habang bata pa, sa damuhan maghabulan, magtampisaw sa ulan. Dahil minsan lang sila bata. Pampagod vibes lang ah. Dalan pa lang, pwede na pang-attract sa turismo, gani pero may ginalabyan sa mga riders. Para updated ka sa mga episodes ng Tripping ni Roming, i-follow ang mga Facebook page at YouTube channel Digicast Negros. Tulungan kita sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, kaginiang Tripping ni Roming! This trip was brought to you by Mercy Pasalubong. Tanan manamit!